Station Radio Philippine Standard Time, 1:46. Maayong hapon sa itong mga palangga nga mga tagpalamati, mas naaw nga kalangitan para sa itong tanan, sumaayo gid ang adlaw naton sa karon. Miyerkules, October 6, 2021, kag syempre welcome sa itong programa Tanan-Tanan sa karon nga hapon. This is my life, Miyerkules nga edisyon para sa inyo, so relax lang kamo. Sa sininga hapon, upod kihapon ninyong inyo tubos nga alagad si Tita Wilma. So sa kutob sa malabutan sa nga atong sinipag pangalagad sa karon nga hapon magduwas diri sa Dakban wasang Bacolod bugay hingagaw sila sa ilang mga dapat painitan, especially mga linabahan dira. Dakban wasang Bacolod probinsya sang Negros Occidental, isla sang Negros sa mga kaising naton nga mga kaislahanan kag kaprobinsyahanan. Especially dira sa Isla Sang Panay, sa apat ka mga probinsya, kag sa Isla Sang Guimaras. Ang aton man pagpangamusta sa inyo. Apang sa gihapon ang pangabaylan ni Tito Wilma padayon kita nga magahalong, tungod pasalamat kita nga ang ulan, ang bagyo, yes, bye-bye, paamo ka na bala. Pero ang ulan niya tawara, ginaiya, kay ti, ano ta subong mo, ting-ululan, di ba? Okay, relax lang pa mo dira. Ang ato na pahanumdum sa nasiling na nato ng mga health protocols, padayon kita, tungod pa kabalo naman kita. Hindi natin makita ining pandemic na ginapangatubang naton, ang COVID-19. Siyempre, sa siniman nga hapon, gusto anay ni Tita Wilma naman, nga mahibaluan po ano na atong bagyo nga sila ni, diin na. Pero anyway, sa weather forecast nga pag-asa man, ang sa bahin sa Metro Manila sa Calabar Zone ni Maropa Regions para karon man nga adlaw magaluumon magaluumon ang ila kalangitan tungod ina sa gihapon sang epekto ni Lani kag suno man sa weather specialist katapusan din na siya tawe katapusan siya nga nasiplatan sila ni sa kalayuon nga 670 kilometro na katundan nga bahin sang Calapan Oriental Mindoro na atuto siya okay lang na siya tiwaya na okay lang na siya. Ang kuni ang puwersa sang hangin nga nagalabot sa 45 kilometro por hora malapit man sa sentro kag puwersa sang nagahulag siya iya direksyon. Ara siya sa ang iya nga direksyon is nakatundan sa kada sigon man nga 20 kilometro por hora. Pero ara na may ginamonitor man sa karon ang aton sa ni Weather Bureau na may ginamonitor ang aton sa ni pag-asa isa ka low pressure area kag nasiplatan ini sa may kalayuon nga 1,525 kilometro sidlangan nga bahin sang Visayas. Si ang hambal ni Aurelio may posibilidad ini nga maging isa naman ka bagyo na iniila gina-monitor nga LPA sa karon kag magasulod siya sa Philippine Area of Responsibility karon sa gabi. Kung magsulod siya in kaso por kaso ginman, magkasulod siya sa aton Philippine Area of Responsibility, mangin isa siya ka bagyo, ano naman ang pagtawag, ang iya ngalan, pagatawgon siya kay Maring. Kailani mo, LM, di ba? Kay Maring, tawgon siya kay Maring. Si Ulo Aligmat, hingagawan ninyong inyo dara mga lalabahan. Hingagawa gid ninyo, okay? Dili naman sa iton sa Western Visayas, pati na probinsya sang Negros Occidental, siyudad sang Bacolod. Magaluumon naton kalangitan, although nga
makitaan naton kag mabatyagan ang init ni haring adlaw. Pero maka-experience ang pila ka bahin diri sa atong sang lapta-lapta man nga mga pag-ulan tungod sa trough sang tropical depression lani kag ang localized thunderstorms. Mahinay naman or mahuyang tubtob kasarangan naman nga dakyas ang hangin ang atong sinimabatyagan halin sa nakatundan. Halin sa nabagatnan pagkanto sa nakatundan sa bugos lang inaiya nga isla sang Negros. Ang ato naman baybayon kasarangan ang dakyas sang mga balod. Ang taog kaina alas 9:07 sang aga kag hunas naman o nagapahunas di siya subong niya 1:48. Si aring adlaw kaina nagpakita alas 5:37 kag magatunod naman siya karon alas 5:36 sa hapon. Ang temperatura naman nga aton batyagan is from 25 to 29 degrees Celsius. Pero sa sininga tion 29 degrees Celsius ang atong sininga mabatyagan diri sa isla sang Negros. Okay, dugang pagin naton nga mga update. Ang tandugon lang ni Tita We. Kabalo kita nga masako sa karon, especially sa palaabuton nga 2022 elections, masako ang mga aspiring politicians naton, ang mga politiko naton nga magapapili sa nagkalain-lain man nga mga posisyon kay national elections ini mo bisan dili gani isa aton lokal sa Bacolod kadamo gid na sige lang pakaran-karana landa sila nga magka-file kag magka-plastar kita maghulap kag kita man mag-analisar kung sino aton dapat man pilion sa ila. Ang aton pilion ano gani istoryahan by heart, hindi nga sa kung anong mabato natin. Ang aton ang sindiyon tanay subong tawe ariho, kay ang face-to-face classes, mag-aumpisa iyan Nobyembre 15 suno sa Department of Education. Amoy ning ginatawag naton nga pilot testing, pilot testing sa face-to-face classes sa Nobyembre 15 na umpisahan. Himuon ini o patigayunon ini sa pila man lang, no? Hindi tanan kundi pila ka mga public schools. Pero abi ninyo kalabanan Visayas kag Mindanao nga mga eskwelahan. Ginpili malang ini nga nakapasar sa evaluation sang Department of Education. Nahibaluan dito iya sa Luzon, na duha ka eskwelahan sa Luzon nga pareho part sang Masbate ang nalakip iya sa pilot testing amo ina. Kaya balgan ni Senator Sherwin Gatchalian nga amo ang education, masiling kita Senate Committee on Basic Education Chair. Ginambal, sa ginambal ni Education Undersecretary ni Pomuceno Malaluan nga ang petsa nga ina kadungan man sa pag-umpisa sang second quarter sa mga klase. Pero ina siya initial lang gid. Amo nang din explicar ni Malaluan, initial run lang gid nga mag-umpisa Nobyembre 15 obserbahan nila ina tugtog Disyembre 22 tugtog Disyembre 22 matapos ni ng pilot testing sa January 21 next year. So hibaluon naton ang development nga ina. Sa ato naman nga mga drivers, sa aton mga motorista, sa mga may mga salakyan, partially ang atong sini mga drivers sa mga di pasahe nga salakyan nga nagasalig lang sang ila palangitan-an para sa ila pamilya, nagasalig sang kalanon sang ila sini pamilya kag kinahanglanon baho. Abi ninyong Department of Energy naghambal hambal ng Department of Energy ay paabuton kag ekspektaron gid kuno naton suno sa ila padayon ang pagsaka sang presyo sang petrolyo hasta sa katapusan sang tuig tungod man sa padayon nga manubo nga supply sang krudo nga ginapagwa sa mga producer nga mga pungsod. Ginaipit nila makon muna si amo na sa law of supply and demand, di ba sa ato na ibaluan gamay man lang nga kung mataas ang jutay ang supply, mataas ang demand, di ba?
kung kung mataas ang demand, jutay ang supply, buot silingon ang presyo magasaka. Pero kung damo gani ang supply, jutay ang demand, amo na nagapanawag ang presyo. Tinghambal ni Energy Secretary Alfonso Jose, siling niya gatagid siya, siling niya ay ang directing all oil companies in the country, siguruhon gid nga may nagakaigo nga supply, kag maghimo gid sang plano nga mamitigate ang mga posible iya pagsaka. Kung pwede pala nga mapugan ang pagsaka sang presyo sa mga produkto sang langis sa palaabuton iya nga mga binulan tugtog Disyembre. Kinana, o anong kinahanglan niya? Kinahanglan sunod iya sa iya. Magsunod gid ang mga oil companies sa Executive Order number 134. Kag sa idalom sina, dapat iya nga mapabilin or magsunod gid ang mga kompanya sang langis. Kag ang mga bulk supplier magsunod sa minimum inventory sang petrolyo nga magalawig iya tub 15 dias magluwas ng gid sa LPG or liquefied petroleum gas nga kinahanglan mag-stack iya sa malawig-lawig tub sa 7 ka adlaw. Si angot sini nga daan ang pagtan-aw ni sa mga drivers nita naton mangluya naman ni sina. So, di ba kay nga bisan may pandemic amo ni sitwasyon naton subong tama kapigadong pangabuhi nabudlayan ang aton mga drivers. Tungod sina nagapaandam naman ay nagkalain-lain nga mga transport groups, sa mga grupo sang transportasyon nga magaduso sila sang pagsaka sang presyo sang klitihan sa LTFRB or Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ina tungod man sa paday nga pagsaka sang presyo sa mga produkto sang petrolyo. Imagine nyo lang bala sang Martes or kahapon, sina ang ginsaka, di ba? Ay, huo, Ginoo ko. Sobra 2 ka pesos kada litro. Especially yung gasolina, 2.10. Hindi ko malipatan. Ang crudo, pila to tawe, 2.5, 2 ka pisos, kag 5 sentimo. Ang kerosene ka gas, makabakal ka, pulo ka piso sa Tiangge. Hindi na lang kayo isa ka tulo. Paaham mo ka na bala. Hindi tituod din man. Ari ko titawe, Ang hambal ni Pagsang Mazda National President, nga si Obet Martin, tani bala maintindihan man sila ang hambalya. Kabay pa kag tani maintindihan man kami sang mga pasahero sa ila sini plano kag gusto nga magpasaka sang fletihan tungod hindi nagidsuno sa ila nila masarangan ang padayon nga oil price hike. Sa sulod-suno sa iya sang anong kasunod-sunod nga simana pila na ang ginsaka. Within 5 weeks lang successive ina. 5 ka pesos kag 65 centimos. 5.65 ang ginsaka sa presyo sang kada litro sa diesel, sa gasolina 4.10, kag sa kerosene 5.30. Hamasin na. Isiling niya hindi na iya hindi na nila matagaan pag kahigayunan. Hindi na sila yung makaangkong pagod ng kahigayunan na makabiyahe, especially yung iba natin ng mga drivers. Kay halos tanan ng mga di pasahero ng mga salakyan, especially ang mga jeep. Sige sa kaamon ni presyo ng petroleum product. Paano sila kuno? Paano sila mabuhi kag ila sini nga mga pamilya? Kag maluwas sina nga daan limited bisan pa sa taxi, limited ang number of passengers na pwede iya i-cater sa taxi driver sa mga pasahero nga salakyan, di ba? Imbis na mag-ano ka, imbis nga magkarga ka 7, 14, 2 sa front seat, 14, 16, makaano ka na lang pila 8 o di ba 4 sa piyak mo, no? 4 ka pasahero sa piyak or 5 sa front seat, isa na lang hamakon mo na. Amo na kabudlay. Kaluluoy yun ang aton mga drivers. Kung magpasaka, kaluluoy pagid sila sang mulay sa mga pasahero. Kasi mga pasahero kapang hayhayman mo, diba, nabudlayan na nga ay nga mga anak, hindi na kita kabalo ko na. Tawe, dito tayo na sa showbiz, Kadto kita sa aton sa showbiz. Ang mainit man nga topiko subong sa showbiz industry,
ano man gyapon palaabuton ng eleksyon kay nagkalain-lain nato nga mga artista na narisari nga mga artista ara masulod man sila sa patagsang politika. Ay ho, abi niyo si Gretchen Barreto, ara aspiring, aspire man siya sa congressional seat. But silingon, si Gretchen Barreto mapapili man bilang kongresista. Ay ho, si Gretchen, si kabaluman sa kung si Tony Cubangco. Pero, wala pa siya naka-file. Kaya nagdesisyon na siya nga mapadalagan bilang kongresista. Siling ko gani kay na, ay gali. Amo to gali ang, tandaan ninyo aton to bala nagligad nga showbiz nga article nga gin-share man sa inyo nga namaskwa siya temprano, Amo tong mga reaction sa ibang nga artista, sana all, ang ibang nga mga pumuluy na gambal ko, sana all, tanan makatilaw sa iya pamaskwa, di ba? Ara na nagwa. Kay gali may plano nga magsulod iya sa politika. Sinakusa ko nga bugas ang iya sinigin panghatag. Kag may ginpanghatag, pag ito sa nga wheelchair, madumduman na to, di ba? Yes, damo man nga mga basketball players, di ba? Ang nag-file sa ilas ni COC. Sino pag-itawe? Si Jane Shack, tugani, di ba? Former Senator Jinggoy Estrada kay J.B. Ejercito, ati, padalaga naman sila liwati. Kita na yung mga butanti, maghibalo sina tanan But anyway, si Congressman Vilma Santos, nag-file naman siya. Nag-file naman siya sa congresswoman, di pa natin kung padalagan to senator. Si Timbana, Yara si Ralph Recto, sa ano, sige. Bahilo, Tito We, I think, no? Kaya daw padalagan si Ate V, Senator, si Senator Ralph Recto, sa Congress. I-confirm ka na, ha? Relax lang ka mo dira. Action Radio, Philippine Standard Time, kita mo lang ng atong oras, malikat-likatan at alas 2:03 sa ito na dira mga kauturan.
Manamyaw tanay manamyaw si Tita We. O ano sa mga nag-upod sa iton online? Yes, Inday Annalyn Arante, all the way from Quezon. Kamusta lang dara sa inyo halin diri sa Bacolod? Pangamusta sa mga Bacolod noon, sa mga Negrense, dira sa inyo sa sa Luzon, no? Sa Luzon, especially dira sa inyo. Mayong hapon sa pamilya Arante, pamilya Nicolas, kamusta lang dira sa inyo tanan madamo gid nga salamat. Vincent Chavez mayong hapon kay nanay mo Manorma. Yes, hi and hello, Meleli Oligo. Thanks for the heart. And thanks for the heart, big heart, Gidia. Ang ginsend ni Inday Ana. Inday Ana Sinoro. Thank you. Pirot-pirot, ginmatamos ang yuhom. Johanna Cassandra Beriar. Sakto na utod mo na. Seymour, we need your help. Why? Okay. Cassandra. Okay, basahon ko lang ni Karon. Basahon ko lang ni Kon na ano mahimo. Tas sini. May complaint siya about sa mga transaction. Okay. Forward ni Kon sa ito new center. Kung ano mahimo. Sini. Pati sa DTI permit. Okay. Ada, kamu sa may bata. Johanna Cassandra. Okay. Karon na. Johanna Cassandra Orbelio. Forward ni siya sa amon sa ni New Center. Precious Heart, mayong hapon, Action Radio Bacolod. Kag sa mga bata ko, dira sa Siandaluigoy, Barangay Granada, Pailona, Palermo family, maayong hapon, watching live from Riyadh, Saudi Arabia. Dira sa mga kautunan naton nga mga Filipino iya sa Middle East, especially dira sa Saudi Arabia. Stay safe man kamo ha, and healthy of course, kag halungkit sa pagguwa-guwa. Good morning dira sa inyo. Jacqueline Marino, good afternoon. Bacolod, noon. Okay, Richelle Fulgencio Susana, mayong hapon, Tita We. Yes, ma'am. Good afternoon man sa inyo. No, mayong hapon. Kag Homa Lumina, mayong hapon, Miss We. Kaupod man si Inday Homa Lumina online. Salamat gid. I-heart like nyo lang na kasi tawe kag i-share aton program. Happy na ko na. Okay, good PM Tito. Stay safe and God bless. Sherilyn Oro Javier, salamat man. Kagawad Timay kag Munat Lubaton sa Mambulak Silay City. Kag Gina Clavicilias watching gid tawe. Yes, Sir Melili Oligos, thank you. Speaking of Silay, dira sa may City Health Office ng Silay, mayong hapon dira sa inyo. Salamat gid ato dira mga frontliners na stay safe gid kamo. Ray Barrioga, mayong hapon Tito Wilma and Feby Habagat. Good afternoon man. Of course, ara man, syempre si Ma'am Elizabeth Malakagamala. Mayong hapon. Good afternoon, Ma'am Welms. Stay safe. Always God bless us all and more power to ARB. Mel Morales is watching. Inde Melanie Robles. Melanie Robles Morales, good afternoon. Dira sa US. Okay. Regards lang dira sa Bugosman nga pamilya and thank you kid sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Tamiao, Vanessa, Vanessa Starmayo, Chinkerila Noel Amor, and Sir Alex Montesa. Nemperoy, good afternoon po, Tito We. Tamiao ko lang si Nanay ko lang King. Nga nagapamati gid sa imo. Salamat, Nanay Langging. Maayong hapon sa imo. Paamo ka na wala, Tito We. Uy, I think second, no? Abi ko anay second anniversary, 4th year birthday anniversary on October 8, 2021. I thought October 2. Sir Melali, yes, 4th year birthday anniversary on October 8 sa Bunny Cafe. Okay, in advance, congratulations. Ara sila nag-monitor sa tangob sa Bunny Cafe. Thanks. Okay, Sweetify. Sweetify, panirara man sila nag-aupo. Dira sa may anugan. Basta sa may mansilingan, ayun, nalipas si Tita We. Mami Toys, good afternoon. Salamat gidira sa inyo. Mayong hapon lang. Martin Aliling, madamo gid nga salamat.
Inday Margie Haniva, yes Marge, miss you na. Good afternoon, thank you kid. Kag kamusta lang sa bugos nga pamilya. Kag happy kid kita sa aton again pray no para man sa recovery ni Father Greg, no? Thank you, kid Lord. Muna si Lord kaaluan para sa aton kag maluluyon. Amo na siling ni Tita We, hindi kita mag-untat sa pagpangamuyo. Ron Simon, how are you? Good afternoon. Thank you, kid. Okay, kay Angela Liarte gayon dato, salamat man. Tito Wilma, greet ko lang happy birthday. Angelo Santa Maria, thanks, stay safe. From Faith Joy Tumbukon, Palanog. Good afternoon. Nakita taman kaliwat sa live 20 years ago. Si Pe John Chini Paul. Salamat kids. So padayon lang ang mag-upon nga pag-upod kag pagsuporta sa amon sa Action Radio. Magpasalamat ko na ya si Pe John Chini Paul. Buot silingon, kung mo nang imo mga dinalan, si Tita Wilma malapit mag-enjoy sa senior citizen naton. Of course. Okay, enough lang na ito. Relax lang ka muna. Kabalikan lang ka muna ni Tita Wilma. Dugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tubtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kangisang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang Ang aton pagbasa sang sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang nabasa ko neto nga sulat sa sininga hapon, arin di sa aton messenger kay Galinya na di sila. Okay, ang kabugwason ko no sila. Dira sa kabugwason man yung hapon lang dira no sa kabugwason sa barangay Masilingan. Angat, Masilingan, Mansilingan, Tita Wilma, wake up ha. Okay, dyan Acosta, mayong hapon lang dira, salamat din. Ang ato na Sanders, karon nga hapon, si Jolly, no, asawa ni si Jolly, na asawa ni siya. Yes, amo ni pag-inchindi ko. Okay, ang iya message at this is my life, nagasiling. Dear Tita Wilma, ako si Jolly. Gusto ko man i-share kag pangayuan, advice halin sa imo ang sitwasyon namon sa pagpangabuhi sang akon bana nga si John. Ay. Tita Wilma, hindi man sa gusto kong pahilabtan ang mga pamilya sang bana ko ang amon pangabuhi. Kay hindi man pwede nga hindi sila kabahin sa amon. Galing daw problema, Ken. Abi mo, permi na lang ako ang mabasulan sang bana ko. Tungod wala ko, kuno, gina-intiende ang mga padala niya para sa ila sang iya pamilya. Hindi ko tani, Tita Wilma, siling nga nagapangindi tungod sa mga ginahatag sang bana ko. Pero sala ko bala nga kung kisa nagaka-delay ang iya padala? Kung ma-delay na abi mo, sila na ang nagapangabay, maakig pa na sila sa akon. Pati ang bana ko, abi niya, nagadalok ako sa ila tungod sa mga ginasugid nila sa akon.
Sa tuod lang, Tita Wilma, hindi man pirmigid nga dako ang padala sang banak ko sa amon. Kani bala maintindihan Manila kami kay wala man ginapudyot lang sang banak ko ang iya ginapadala sa amon kag sa ila pamilya. Abi mo, tita, sa tuod lang sang una, wala nila na kami ginasapa. Tungod, wala-wala man ang amon pangabuti. Wala man sila nakabalo kung anong kabudlay ang amon ginaantos. Pero subong, kung maghambal kag magdinag sila, daw may ginpatago sila sa amon. Kasakit, Tita Wilma. Hindi man siling na ginamata-mata ko o kung hindi. Ay, hindi man sa ginamata-mata ko, hindi man siling manubo ang mga imubawbot silingon siguro. Manubo ang panulo ko sa ila. Ang sa akon lang, Tita Wilma, nagakinot man ko para may matago ako. Kay kabalo ko kung daw ano kabudlay sa bahin sang bana ko ang iya pagpangabudlay. Nagaanto siya kag nagasakripisyo. Naluoy gani ako sa iya. Malayo pa siya sa amon mga anak. Nagasakripisyo siya hindi lang para sa amon, kundi pati man sa iya pamilya. Pero tita, obligasyon bala namon sila? Obligasyon bala namon na suportahan sila? Sang una, abi mo, wala gani kami nila ginakilala. Pero subong, daw halos nagasimba sila kadto sa balay kung ara na ang padala ni John. Hands up ko kung kisata mo, daw hindi ko bala matake ang ila pa mga ginapanghambal. Galing love ko family ko. Especially ang bana ko. Mamati lang ko dita, Jolly. Okay. Sa imo, Jolly, salamat kid. Maayong hapon. Ang matugda lang gid siguro ni Tita We sa imo, abi mo sa sini nga sitwasyon. Damo makarelate nga mga pareho mo. Ha? Damo makarelate nga pareho mo nga ang ila trabaho ara sa iban nga pungsod, ang ila bana, ang ila asawa, sino man sa ila pamilya. Pero tutok kita sa bahin sa mag-asawa. Either asawa or bana nga nagatrabaho abroad. Abi nila makasiling ka nga abroad ang bana ko, abroad ang asawa ko, ginatos kalibo ang sweldo, no? Wala sila kabalo kung pila. Wala ba na? Kag wala man nila ginalantaw ang obligasyon kag responsibilidad sa partner mo nga nagasakripisyo dito sa ibang na pungsod. Para palayo sa inyo nga pamilya, gaantos na hindi ka mo maupod. Pagpalangga ang presensya nga isang pamilya nga ginapangita, ginabatas lamang nga matagaan sa maayo nga kabuti ang tanan diri sa Pilipinas. Makabulig sa ila mga utod, sa ila asawa, sa ila ginikanan, mapa-eskwela ila mga kauturan, mga amoy na abala. Pero sa abala ang resulta, may ara man nga ginabuligan sang ila sini utod or bata, asawa or bana nga ato sa luwas, nga kabalo iya magbinagdinag sang sitwasyon. Nga kung ano lang ihatag, salamat. Kiti may pangabuti man. Nga kung ano lang ihatag, ay panginpuslan ko ni gamiton ko ni kaluluoy man to si Inday o kaluluoy man to si Tuto. Ang ginahatag nila masupot-supot to di para i-invest ko sa amo sini o i-kapital ko sa gamay nga nga bisan paano makita yan naman pauli siya. Ay,
may pulos ang akong pagbuli, ang iya pagbulig sa amo. There's something siguro nga amo na bala. Sa imo naman, ang mahambal ko lang Inday Jolly, no? Kung tanawon gid man, sabahin mo bilang asawa. Tanawon naton, kamo nga mag-asawa, hindi iyo priority. Inaya realidad din man na masakitan, pero amo na siyang kamaturan mo. Hindi prioridad sang inyo kabataan nga may pangabuhi kamo, kundi ang iya pamilya sa karon. Iya bana o iya asawa, ang iya kabataan. Kung maka-share sila sa inyo, kay ti daw sila sobra salamat, hindi nila obligasyon. Iya sa ako na iya sa ako na pag-intindi. Hindi nila obligasyon, kag-responsibilidad na sustentuhon ka mo bulan-bulan. Kapag magsiling, kung wala sa ako, wala sa kalakas. Tama, di ba la? Pwede man siguro, galing kay ti, in mo, kabudlay galing mo, na jolly, no? Kabudlay, magbalibad. Kay lain na siling ba, nakamula niya bana, o nakamula niya asawa, lain na. Di ba la? Kabudlay, magbalibad, kabudlay, gid. Kung wala, ikaw inunghatag. Kay malain ka na. Kung pagkapauli si John, ang bana mo, istorya hiningi, lang hiningi siyang maayo. Para siya, amo ang mag-explikar kang magpaatag sa iya pamilya. Siya ang dapat, kaya nga akong ikaw ang mag-explikar, ma-misinterpret ikaw, malain ka sa ilang mga mata. Ari lang ang mahambal siguro ni Tita We sa imo, Inday Jolly. Kung gusto mo nga magbulig sa ila, ang pinakauna mo gid nga buligan, ang pinakauna mo gid nga tamdon, ang imo mga ugangan, ang ginikanan ni John. Kung wala, kag wala-wala gid sila. Kaya ma-appreciate ginayasang bana mo. Ang mga utod niya, ilabi na gid kung may mga pangabuhi na, hindi mo na priority. Kung wala ikaw sang mga atay sila, di pasensya. Kung may ahara, pasalamatan. Amo na la, na? Amo lang na. Kung tanawon mo nga nagapalapit sila sa inyo, inatungod na, kabalo sila man mo, di ba? Kabalo sila nga may pangayoon sila, kag makabalo sila nga may mabulig sila sa imo, kag kabalo man sila, nga kung sa inyo sila magdangop, makabulig ka mo. Pero ilang taon mo, kung may sobra, okay. Ang pinaka-importante lang gid imo ugangan, kag maayon ninyo nga relasyon, kung may ara na para sa ila, ihatag para sa ila, kag ang labi kag labaw sa tanan, ang imo gid partner, ang bana mo, ang kabataan mo. Ang bana mo nga to sa malayo, ipangamuyo mo gid sa masami, nga hindi siya magmasakit. Tagaan lang siya, maayo nga paminsaron, maayo nga balatsyagon, tagaan siya kusog adlaw-adlaw, maayo nga lawas, para makapadayon siya sa pagpangabudlay, para padayon man siya nga makasuporta sa inyo kay sa bugos na pamilya. Ara kita dira magaupod sa pagpangamuyo nga ina, para nga hindi mauyang, kag hindi maguba ang pag-inupdanay ninyo nga mag-asawa, inyo pamilya. Kag ang maayo lang gid jolly, ang mabulig mo bulig. Kung ano man ang hindi nila maayo nga reaction, okay lang. Ang importante basta masarangan mo ara ka, nagabulig para sa ila. Pero kung tito hindi sila conforme ila na ina, importante ara kaya. Kung ano ang napertinisar para sa ila, nga ginahatag sang bana mo para sa ila, ihatag para sa ila, para wala kang. Kung magsobra, pada kang maghambal, pagid sila dugan, si wala na, kiti ang padala yan ni John, nga para sa among sustuhan man, ang para sa inyo tinahatag man, pasensya, amo na lang git na. Ha? Inday Jolly, kabay paas na, nakabulig man si Tita Wilma sa pagbinag-binag. Sang imong sitwasyon, nga sa din, hindi ka dapat mag-worry, kay kung magmasakit ka, magbalatian ka, paanong kabataan ninyo, na kadugang pagin makahatag na problema dito kay John sa iya trabaho. Okay, salamat hikig sa iba natong dire nga mga kauturan, kamuman kung may mga istorya kamo sa kabuhi nga hindi ninyo panipatan, nakahatag sa inyo sang leksyon o kung inspirasyon man, padala lang diri sa This Is My Life. Pwede din na Tita Wilma, di ba? Padala diri sa This Is My Life ini mga istorya ninyo sa kabuhi nga nakahatag sa inyo sang leksyon, inspirasyon, nakahatag man problema, istorya sa kabuhi nga luyag ninyo i-share. Magamit pa ina bilang palahanindigan sa iban naton nga mga kauturan nga nag-upod sa iton tag sa kahapon diri sa This Is My Life.
pwede ninyo mapadala diri sa This is My Life DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luzon Street, Bacolod City. Hindi gani sa aton personal man account sa Facebook kung mang nag-upod sa aton dala live, kaya ang iban ara gid nagapadala. Pangitaan nyo lang ang personal account ni Tita Wilma. Wilma Antopina Sugaton. Pagkadto nyo sa profile ni Tita Wilma, may send message. Click nyo lang, pwede nyo matype kung mapadala kay Tita Wilma. Yes, mabatong din natin ina. Okay? Action Radio, Philippine Standard Time, alas 2:33. Ang aton anay bago nga vitamin C. Tinanglanon man ni, no? Vitamin C, life. Manaw miyaw naman si Tita We. Mayong hapon lang dira. Ay, siya, bidali lang Tita We. Doc Che Lugo. Doc Che Lugo, good afternoon. Ma'am Wilma, greet ko lang amon officer in charge. Police Lieutenant Lelani Leguting. Okay. Yes, ma'am. Lelani Leguting, good afternoon. Thank you so much. Doc Lugo, batian mo to. Okay, thank you. Salamat, kid. Si Tuto dyan Acustara, managapod sa ito, no? Siling, si Inday Blaza. Siling ni Tuto dyan, Tita Wilma, good PM. Monitor lang ko di sa imo. Salamat, kamusta lang. Inday Lorna Diligencia. Sakto na tawa. Yes, Diligencia. Thanks for the big heart. Sa imugin padala diri kay Tita Wilma. Inday Blaza, as long nagabulig ka, importante, may sinuptan ka, magpuli ba na mo, kay kabudlay kid, kung wala ka, lalo na may mga bata ka mo. Tsakto, ginabala Inday Plaza, no? Inday Charlie, yes, Inday Charlie, batian mo ang opinion and reaction man Inday Plaza, may point siya. Yes, ma'am, thank you, kid. Thank you, kid, sir. And mayong hapon mandira kay John Mar, no? John Mar de la Cruz. Salamat kay Eduardo. Eduardo Malihan. Insak na to eh. Kagkay Precious Heart. Tatawe na pasensya na apat mata ko po hindi kita layo mo at Tia Kim Rimar, salamat gid ay nga mga anak mo. Angela Liarte, yes, thank you gid. And of course araman no po si Roslyn Colinco Valdisimo, salamat, good afternoon na Malazarte. Okay, salamat gid. Rhea May Ladio, Jeff Asculo, thank you, Gid. Asculo, Tita We.
O bala Tita Wilma mo, kigan ka gina nila karon no. Anyway, ginatry ko gid na okay ka hindi ko daan nearsighted kuya mo o alang-alang ko na po yuton. Jocelyn Colingco Valdez Simoyas ara era Kabansagan, Inventor, Talurong. Salamat pa yung hapon. Almira Malazarte, yes, ato na si Rhea May Jeff. Thank you. Good afternoon. Kay Philip Ken Alonsagay, mayong hapon tuto Ken. Kay Eleanor Rigby Agravante, kay Sweetie Miley. Vicky Zamora Fuentes, Beverly Hilado, or Hilario. Sila tawi, apat ni mo matahimuan na. No? Okay, enough lang nanay. Abalikan ta naman ka mo karon, hindi mag-ugtas kay Tita Wilma. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat nag-decide
to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung tingin na naman ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment. Hey, padayong si Tito Wilma. Ano na oras tawe? Alas 2:44 Action Radio Philippine Standard Time. Ramanda si Eddie Laos upod si Nanay Sabel upod sila nasa Victoria City. Kag si Liderato Sumito pa ang ganito. Ang salamat man mayong hapon. Kag may ara ko lagi na nabasahan si Tawe mo. Tagahan Dumanan, no? Tagahan Dumanan. Mayong hapon, Rufino Era Gabino. So salamat kay Inday Jane. Inday Jane Candido Heldore mayong hapon. Kay Alma Posesyon Gonzalez. Pero sa sinigabahin si Tito Wilma, magabasa na sang aton tagsaka horoscope. Para sa ating horoscope, karon nga adlaw, Oktubre 5, tuig 2000. O 5, sa is na Tita Wilma. Oktubre 6, tuig 2021, Miyerkules nga adlaw. May utang ko gali kahapon kay 77-78 nga nag-greet sang happy birthday sa iya apo nga si Liam Hortiliosa. Liam, belated happy birthday sa imo sa lako gina kay lola mo, kay lola niya Auring sing barangay 27. Although belated, at least nag-greet ikaw ni Tita We, ha? Liam Hortiliosa sa barangay 27, belated happy birthday halin kay Nanay Auring. Una na nga zodiac sign Tita Wilma para karon nga adlaw Libra. Ang mga Libra ano gani tawe? Ang mga Libra na tao Setyembre 24 tubtob Oktubre 22. Mga Libra. Sa karon nga adlaw makilala mo mga tao na makabulig sa imo organize, sa imo plano na mataganin ang katumanan. Anong plano mo? May plano ikaw nga mag-abroad o kung may biyahe ikaw nga natalana na abi mo kung mawili ikaw sa online selling, abi mo dako ang ila mabulig para sa imo. Pero kinanglan siguraduhon mo gid basta online nga hindi ka ma-scam kay kadamo sang biktima sang scam sa karon paagi sa online selling ina. Amo nagaling content kay ina sang isa naton ka nagaupod online nga si Johanna Cassandra ho. Biktima siya sa online selling problema gid ina girl. Abi mo, masuwa dali pa kadto ang mga Libra. Libra, mga masuwati ninyo nga numero 33 11:45 ke 26, ruby red is your lucky color. Scorpio, mga Scorpio, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Abi mo, ang mga tao nga determinado, may ikasaranggid siya nga himuon nila ang tanan para sa katumanan sang ilahando. Scorpio, explore your talent, develop your talent. Kagabi mo, may amat-amat nagapalapit na oportunidad sa imo.
Maswating mo ninyo nga mga numero Scorpio, 36, 12, 10, 27. Sa fire blue is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman na taon, Nobyembre 23 to Disyembre 21, ay mga Sagittarius, kung ikaw isa kabalikbayan or ikaw nakaagi trabaho sa abroad, balik din sa Pilipinas, ay hindi ka na maghibubunot. At kung ano man ang mga hibubunot mo, maklain sa mga buot mo, sa buot mo, hindi pag-uyangi ang imo oras dira. Ari na lang importante. Love, love, love yourself always. Amoy ng hambal sa imo horoscope. Mga maswerte mga numero, ninyo nga mga numero Sagittarius, 734, Justice Ace Card 23. Baby pink is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn naman na tao, Disyembre 22, to Binero, Justin 9. Problema pinansyal, Capricorn, kung may problema ikaw pinansya, ato bangwa, ina, kagrisulba ka, paamo ka na bala. At matutukan, malampuwasan mo, gidi na kung tutukan mo, syempre. Di ba? Ang pagplano, himuon mo, kag-actionan mo, para malampuwasan ang problema mo. Pero abi mo makaangkon man ikaw sa extra income, maswati mo nga numero Capricorn ninyo at 47, 23, 35 kag 15. Mocha brown is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius na tao, Enero 20 to Pebrero 18, pangamuyo prayer kid na amugin na ang makabulig sa imo Aquarius. Para sa problema mo, magpangamuyo ka, kag-actionan mo. Hinahanglan, manginwais man ikaw sunod sa imo horoscope, kag magpalayo ikaw sa chismis. Mga maswati mo nga numero 26, 58, Justice Ace kag 23. Sun yellow is your lucky color. Kadto kita sa Pisces. Ang mga Pisces naman itaw Pebrero, Justin 9 to Marso 20. Pisces, hindi ka mag-worry. Hindi ka dapat magkabalaka. Ang himuon mo, magsalig ka. Magsalig ka, kay nga love ka giniya. Ang hambal pagidisang imo sa ni horoscope, hindi pagpudyuta ang basura sang iban. Palahinandigan ina. So, panumdumadala. Mga masuwati mo or ninyo ng mga numero Pisces, 29, 43, 12, kag 38. Scarlet red is your lucky color. Nabatian, unang gamay sa ito mga zodiac sign para sa ating horoscope. Relax lang, balik pa si Tito Wet sa dugang pagkatapos nito. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalak na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog sa luto sa imo
dampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa sa sinigabahin sa nabilin naton nga mga zodiac sign para sa ating horoscope, awis na kita titawe, ma? Ang mga awis,
Marso 21 tugtog Abril 19. Sa mga awis, kinanglan tagaan mo man sa maayong atensyon ang imo mga kliyente, ang imo mga customer. Pero kung ginapakitaan mo sa maayo, nagapakigdila ka sa ila sa maayo, sanuhon mo man sang maayo, nga hindi ka man nila pag-abusuhan, kaghingalitan. Aris? Yes. Masuwat mo nga mga numero 6, 42, 26, kag 12. Amethyst violet is your lucky color. Taurus. Ang mga Taurus naman, nga tao Abril 20 tugtog Mayo 20, kung maglagaw, kagin man subong, o magwa ka sa inyo dira balay, or kung diin man ikaw, masugata mong imo ex, kag dira mo, once masugata mong imo ex, dira ka makasiguro kung bala, napatawad mo na ang sala nga iya nahimo sa imo. Patawara para nga maglinyong ka na. Okay? May suwati mo nga mga numero Taurus, 32, 10, 26, kag 15, cobalt blue is your lucky color. Yes, ang mga Gemini naman. Yes, Gemini, Mayo 21, tugtog, Hunyo 21. Mga Gemini, mag-celebrate kamo karon nga adlaw. Tungod may maayo nga balita para sa inyo. Kung ano man ina, wait lang kamo, kag magpasalamat man. Mag-aabot ang estable nga income para sa imo or sa inyo. Maswerte mo nga mga numero ninyo, nga mga numero Gemini, ano na to, Tita Wilma? Justice 42, kag 26. Ballard green is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman ito, Hunyo 22, tugtog Hulyo 22, ang imo ang gusto sang ex-love mo, Cancer. So, nasa Mars, gusto sang ex-love mo, second chance. Pero, pamensaron mo gidanay kung pasugtan mo ina o kung hindi. Para masiguro mo nga, ang imo nabatyagan sa iya, hindi kaluoy, kundi love. Cancer, 22-42, Jesse 8 kag 12, Vanilla brown is your lucky color. Kadtuay naton ang Leo. Ang mga Leo, Hulyo 23, tugtog Agosto 22. Makaangkon ikaw sa bag-o nga trabaho, palangitan para makadugang sa imo income. Kagkaroon man nga adlaw, may makilala ikaw na may posibilidad siya among imo manin ideal life partner. Mas suwerte mo or ninyo nga mga numero Leo 5, 29, 47 kag 12. Nangga orange is your lucky color. Virgo. Ang mga Virgo naman, Agosto 23, tugtog Setyembre 23. Virgo, pamati, aring inyong horoscope. Sundon ninyo ang rules, no? Follow the rules. So, sa inyong horoscope, likawan ninyo ang taong permilang kapasingit. Ang tao nga permilang kapangakig. Kung hindi mo or ninyo gusto nga maulamid ka mo sa labatsagan niya nga stress. Mas suwarte mo or ninyo nga numero Virgo, 32, 15, 27, kag 45. Pearl white is your lucky color. So, nabatihan natin na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope. Karon iya nga adlaw, Miyerkules, Oktobre 6, tuig 2021. Belated happy birthday pagid kay Melda Rodrigo. No? Birthday niya man kahapon. Melda Rodrigo, belated happy birthday sa imo. Halin kay Inday Norma Rosales, kay Inday Grace, kay Tita Weman. Sa siniyabahin, ang ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you.
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Tito Wilma para sa itong Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining-tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kag salamat kit sa pagupod ninyo kay Tita Wilma sa karon nga hapon sa Miyerkules nga edisyon sa This Is My Life. Yes, si Kim Eriman mayong hapon. Sa mga taga-Villamar, dira mayong hapon man kag salamat kit. And of course, dira kay Sir Ite, namang kita mayong hapon kay Ma'am Jocelyn, kay Tuto Romeo, salamat man kay ng Forle kay Manning May. Sa siningabahin si Tita Wilma magapaalam na, kag ang atong Bible verse of the day, ngay bilin sa inyo, halin sa Psalm chapter 42 verse 3, it was not by their sword that they won the land, nor did their arms bring them victory. It was your right hand, your arm, and the light of your face, for you loved them.
Salamat gid sa inyo. Pa, buwas na naman, mayong hapon sa liwat, standby na, sa matahong mga drama, mensahe sa pag-igugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,